Bali, ang ginaobra ko sa field is makater sa mga customers sa ila dito sa kada barangay. Kaya tapos, at least para ang purpose dira namon is hindi na sila mabudlayan magkadto pa sa mag-process ang ila nga mga documents ay pakadto kay more. Quest Sikap may isa ka area dito nga kadtuan namon nga makater kami sa mga wala pa naka-apply nga mga konsumidor. Galing amo to nga time medyo gaulan-ulan, do medyo malutak gid ang area, pero wala gid kami ka-expectan nga lutak-lutak gid katama gali ang area up to the point nga pilit-pilit na nga pag-abot namon to sa area nga didto kulang na lang gani matiniil na kami didto sa lakat kay gapililit na gid yan sa sapatos namon ang lutak. What I feel right now sa ginaobra namon sa field is sense of fulfillment. Naobra namon ang obra namon, nakita namon halin sa pag-struggle namon, maskin kami sa pag-struggle namon ever since, and then the struggle of the customers also. Up to the point nga nakita namon sila natakdan sila sang kuryente, and then happy sila ngay mayara na sila nga kuryente.